Sa Good Vibes, libo-libo ang nagsaksi sa pagbukas ng Mascara Festival sa weekend. Kabay na diri ang performance ni TJ Monterde kung sa diin may nag-propose pa sa audience. May report si Nico Delfin. Wala pa nakasugod ang performance sa kilala nga singer-songwriter nga si TJ Monterde, ginpasarada na sa Bacolod City Police Office kag Bacolod Youth Foundation ang entrance sa Bacolod City Government Center tungod sang nagdugok ng mga tumulanaw sa una nga adlaw sang Mascara Festival 2024 sang Sabado sang gabi. Tuman ang hinugyaw sa mga tumalanaw sang ginkanta na ni TJ ang isa sa mga hit song nga Palagi. Nagpropose pa ang isa sa mga tumalanaw nga nagbiyahe gikan silay para maupod ang iyang misis nga fan sang singer. Pinag-propose dito? Is it a yes? It's a yes! Istorya ni Christine Andrea. Nakasal na sila sang bana nga si Bernard sang nagligad nga tuig. Pero wala ini makapropose sa iya, gani ginkuha niyang oportunidad sang mag-perform si TJ sa Mascara Festival. Ginpahayag ni Custer Cadagat, Secretary sa Bacolod Youth Foundation, nga makabig record-breaking ang kadamuon sa mga tumalanaw sa pagbukas ng tuigan nga festival nga naglabot sa kapin 145,000 halin sa Grand Countdown sa Lubong sang Biyernes. Una gindugukan sa mga tumalanaw ang banda nga December Avenue sa bispera sang tuigan nga okasyon. Ginpasalig ni Mayor Albi Benitez upod sa foundation ang much bigger kag better nga Mascara Festival Sapphire Celebration. Enjoy this festivity and enjoy the 2024 Mascara Festival. Nico Delfin para sa DigiCast News.